Malipayon nga nagpadulong sa estasyon sang Bombo Radio, kaida sang udto ang isa ka special draw winner sang 1-2 Panalo Part 24 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Ini amo si Mirna Pedalino, 60 years old, residente sang Barangay Poblacion West, Oton, Iloilo, kag nagamit sang Dr. Wong Sulfur Soap bilang iya proof of purchase. Nabaton sini ang 500 peso cash kag limited edition nga radyo. Sunog kay Pedalino, gamiton sini ang nadagan agud ibakal sang madamo pa nga proof of purchase. Malipayon ini nga nagapang-agda sa tanan nga mag-intra sa 1-2 Panalo Part 24 promo agud magdaugban kaangay niya kag magdako man ang tsansa nga mangin milyonaryo sa grand draw kung sa diin 1 million peso ang nagahulat nga grand prize winner. 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 500 pesos, 400 pesos, 500 pesos. Ginaagda ko man ang ako ng mga akasimaryo sa Oton, sa Poblacion West, kag sa mga miga ko da sa Trapitsi, nga mag-intraman para nga pareho ko makadaog man kamo.